Pila ka mga residente kag motorista nagakahangawa sa Nagausmod nga drainage cover sa Infante Avenue sa Molo. Proyekto ginapahayag nga sang February 2024 lang na human. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Tag sa kaadlaw hindi mahimos ang pila ka mga residente nga nagabaligya sa igadsang dalan sa Infante Avenue bangod ila makitaan nga nagakalatak-tak ang semento sang drainage cover kag daw malusod na ini. Masami man makita ni Alma nga may pila ka mga motorista nga naglabay sa dalan nga jutayan lang matumba kung madisgrasya. Rason niya ang iya mismo e-bike ang ginabutang sa dalan agud hindi maagyan ang Nagausmod nga drainage cover. Sa niga doon, di pa na subong agyan nga ni isang mga 16-wheeler, 10-wheeler na nga kapin pagin kong gabi, gaano ginaya, gapudpud ginayang bato, dayaw. Para naman kay Jimber, tuman kadelikado ang dalan sa mga motorista nga bag-ohanon lang nga nagalabay sa lugar. Mas peligroso pagin ini kun gabi. Delikado gito kung kapin pa kung dasiglagan mo. Kapin pa kung malangalang sa preno, bete, mabaliktad yung gede. Suno sa Punong Barangay sang Infante Molo, 2023 sa ginsugudan ng proyekto, apang Pebrero 2024 lang natapos ang pag-ubra sang drainage cover. Ini ang may budget allocation nga masobra 11.5 million pesos. Wala man nagagi sa barangay ang proyekto, apang ginako sini nga dako ini nga bulig sa ila bangod masami nagabaha sa lugar. Actually wala na siya nagagi sa barangays. Nakakita lang ko da sang once na kalabaya ko nga may signage na for projects na ginubra. Sa karon, temporaryo anay nga ginabutangan sang barangay sang signage ang dalan. Nakapag-iangot naman ang barangay sa Iloilo City Traffic Management Unit sa pagdumala sang trapiko sa lugar. Sang ginpakigangutan sang news team, ginpahayag sang DPWH ICDO nga yara pa sa warranty period ang proyekto kag ginahikot na ang pagpakayo. Upod Caramel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.